For Nursing Board Exam of Meryl May Trompeta, Heldin Rose Cademas, Julie Din Veray, Rita Yebra, intention of Cesar and Lydia Magbanwa, para man sa birthday ni Brianny Jane Nacionalis, Martin Tinsay, kag Melissa Grace, kag pasalamat man sang pamilya Baredo. Subong man para sa mga kalagnan day Alberto, Hurin, Jose, Petra, Cristita, Hugo, Francisca, Marcelino, Jose, Fernando Sr., Alfred, Rihanna Jane, Labiano, Cherry May. Ang atong tema sa subong nga kaga, amo ang Diyos Amay. Mga kauturan, ang bugos nga simbahan sa Pilipinas nagasugod-sugo nga adlaw sang Misa di Aguinaldo, nga aton ginahiwat sa kaagahon sa sulod sang siyam kadlaw. Isa ini kabantog nga mga tradisyon sang Katoliko nga simbahan diri sa pungsod Pilipinas nga nagapadayon sa pagpahayag sang katahom sang aton pagtuluhan Katoliko. Sa sini nga tuig sa aton pagsaulog sang Misa di Aguinaldo kag sa aton paghanda sa pag-abot sang aton Ginoo, angot man sa aton nga pagsaulog sang tuig sang pagtuo kag sa pagkambyo sa mga parokya sang aton mga kaparian sang bugos nga dioceses, magadalaliwat sa aton sang pagkilala sang pito ka bugay sang Espiritu Santo nga aton nabaton bilang mga binunyagan kag sang tatlo ka teolohikal nga bertodes. Sa teolohiya ni San Pablo, ini mga bugay sang Espiritu Santo ginahatag sa tanan nga mga binunyagan para sa pagbalay sang lawas mistiko ni Kristo nga amo ang simbahan. Ang katilingban sa mga tumuluo upod sa mga pari nga ila manogbantay paagi sa paggamit sini mga bugay sang Espiritu Santo, nagapakigbahin sa pagbalay sang ilang nga simbahan. Ang tagsa-tagsa may bahin sa kabuhi sang simbahan. Palihog magtindog ang tanan kag aton sugalawon ang aton Ginoo sa persona sang iya ministro, Reverend Father Alfredo Ziga Marcha, kag palihog magupod sa pagkanta sa The Little Voice of Century Choir. Thank you.
ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo'y ara sa inyo. Ang bugay sang kabakod kag kaisog nagabulig sa aton sa pagdaog sang aton mga kahadlok kag nagahimo sa aton nga handa sa pag-atubang sa mga risgo bilang mga sumulunod ni Kristo. Ang isa ka tawo nga may kaisog handa sa pagtindog para sa kamatuoran kag kun ano ang matarong sa mata sang Dios bisan ini nagakahulugan sa paghingabot sang iban. Amo ini ang tema naton sa sining una nga adlaw sang aton paghiwat sang Misa de Aguinaldo nga ginahalad man sa bug-os nga simbahan sang Pilipinas bilang adlaw sa mga pamatanon. Ipangamuyo naton sa sining nga Eucharistia nga aton na pangabuhi ang bugay sang kaisog sa iya sini nga kabug-usan kag maangkon sang aton mga pamatanon bilang mga nugbalay sa palaabuton sang simbahan. Aton karon sa ulugon ini nga Eucharistia sang may aktibo, buhi kag bugos nga partisipasyon sa aton mga ambahanon kag salabton. Maayong aga sa inyo mga kauturan. Sining nauna nga adlaw sang aton Aguinaldo Mases, agod nga mangintakos kita sa paghalad sining sakripisyo sang misa. Kilalahon naton ang aton mga sala. Maginulsol ka magpangayo sang patawad sa Dios. Nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan kag sa inyo mga utod kay nakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat kag sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagampo ako ka Santa Maria, Biren gihapon, sa tanan nga mga angheles kag mga santos, kag sa inyo mga utod. Igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala. Tuytuyan niya kita padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen.
Gloria in excelsis Deo.
mangamuyo kita. O Diyos nga amo namay, samtang nagalansang sa krus ang imo anak, ginhimo niya ang iya iloy nga iloy manamon, paagi sa iya iloy non nga pagigugma, ipamuad sa imo simbahan ang mga anak, nga magkalipay sa iya tungod sang ila pagkasantos, katipunon niya sila sing tingog, gikan sa mga kapungsuran, ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesu-Kristo nga imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Sa katawhan nga napalibutan sa mga kaaway, ang propeta nagabantala. Ang Ginoo magapatawad sa inyo, magadala sa inyo sang kalipay. Siya magakabuhi sa tunga ninyo, kag magabag-o sang inyo paagi sa iyang gugma. Ang pagbasa gikan sa libro ni Sofonias nga propeta. Mag-amba kag magsinggit sa kalipay, mga tao sang Israel. Maghugyaw, Jerusalem, sa bugos mo nga tagipusoon. Ang Ginoo naguntat sang imo pina, ginkuha niya ang tanan nga nagakontra sa inyo. Ang Ginoo, ang hari sang Israel, nagaupod sa inyo. Wala sing kabangdanan karon nga kamo magkahadlok. Ang tion magaabot nga siya magasiling sa Jerusalem. Hindi magkahadlok syudad sang Sion. Hindi pagtuguti nga maghuyhoy ang inyo mga kamot. Ang Ginoo nga inyo Diyos nagaupod sa inyo. Ang iya gahom nagahatag sa inyo sing pagdaog. Ang Ginoo magakalipay sa inyo, kag ang iya gugma magahatag sa inyo sang bag-o nga kabuhi. Subong kamalipayon sa mga tao sa piyesta. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Magasalig ako sa iya kag indi magkahadlok. Ang Ginoo nagahatag sa akon singgahom kag kusog. Siya akon manluluwas. Subo nga ang mabugnaw nga tubig nagahatag kalipay sa mga ginauhaw. Gani ang mga tao sang Dios nagakalipay kun luwason niya sila. Sa
sa Ginoo. Panawag kamo sa iya sa pagpangayo sing bulig. Isugid sa tanan nga kapungsuran ang iya ginhimo. Sugiri siya kung daw ano siya kagamhanan. Magamba sa Ginoo tungod sa dalagko nga mga butang nga iya ginhimo. Iwaragwag ang balita sa bug-os nga kalibutan. Ang tagsa-tagsa nga nagapuyo sa Sion magsinggit kag magkanta. Ang balaan nga Dios sang Israel gamhanan kag nagapuyo siya sa tunga sang iya mga tawo. Ang mga Kristiyano dapat nga malipayon nga katawhan sa tanan nga tion. Siling ni San Pablo. Ini nga kalipay dapat nagapanglaton. Tungod ang Ginoo malapit sa ila sa tanan nga tion. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga Filipos. Mga utod, magkalipay kamo sa gihapon sa inyo pagkabuhi sa Ginoo. Liwat ginasiling ko sa inyo, magkalipay kamo. Ipakita ang inyo kalulo sa tanan ng mga tao. Ang Ginoo madali na lang mag-abot. Hindi kamo magpalibog sang bisan ano, kundi sa inyo mga pangamuyo. Magpangayo kamo sa Dios sang inyo kinanglanon, nga nagapasalamat sa gihapon. Kag ang paghidait sang Dios nga hindi matungkad sang paghangop sang tao, magatipig sa inyo tagipusoon kag mga panghuna-una paagi kay Kristo Jesus. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo na puno sa akon sang iya gahom, inpili kag inpadala niya sa akon sa pagwali sa maayong balita sa mga imol. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Kita nagahulat ka nagahanda para sa pagkari sang Ginoo, paagi sa paghimo sing maayos sa mga bulaton adlaw-adlaw, suno sa ginapanawagan sa aton. Ilabi na gid amay kaangtanan sa iban nga tawo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ang pagbasa sang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo, Ginoo. Sadto nga panahon, ang mga tawo nagpamangkot kay Juan. Ano karon ang amon himuon? Nagsabat siya, kung sino sa inyo ang may duha ka panid nga bayo, ihatag niya ang isa sa wala sing bayo. Kung sino sa inyo ang may kalanon, maghatag sa iya nga wala sing kalanon. May mga manugsukot sang buhis nga nag-abot sa pagpabautiso, kana pamangkot sila sa iya. Manunodlo, ano ang himuon namon? Nagsabat siya, hindi kamo magsukot sang sobra sa ginasiling sang kasuguan. May mga soldado nga nagpamangkot man sa iya, kami iya, ano ang amon himuon? Nagsabat siya sa ila, hindi kamo magkuha sang kwarta sang iban sa palugos nga paagi, o kon sa pagbutang-butang, magkontento kamo sang inyo sweldo. Nagdugang nagid ang pag-abot sang mga tawo, kanagsugod sila sa pagpalibog, na nungod kay Juan, tungod kay base, amo na siya ang Kristo. Gani si Juan nagsiling sa ila, ginabautisuhan ko kamo sa tubig, pero may isa nga mag-aabot nga gamhanan pa sa akon. Hindi gani ako tako sa paghubad sang higot sang iya sandalyas. Pagabautisuhan niya kamo sa Espiritu Santo kag sa kalayo. Ginauyatan na niya ang iya inugpahangin sa pagpain sang tinggas sa upa. Dayon pagatipunon niya ang tinggas sa iya tambubo, pero pagasunugon niya ang mga upa sa kalayo nga hindi gid mapalong. Gidlaygayan niya ang mga tawo sa madamo kanagalain-lain nga paagi sang pagwali, sang napagwali niya sang maayong balita sa iya. Ang ebanghelyo sang Ginoo. Mga pinalangga nga mga kauturan, mayong aga sa inyong nga tanan. May isa ka hari nga nagpanglugayawan siya, nagsakay sila sa sakayan dagat, upod niyang iya anak nga prinsesa nga pwerte katahom, maanyag kayo. Sang yara na sila sa tunga-tunga sang dagat, hinali lang may naglagapok o may naglagabong sa tubig. Nakibot ang mga tripulante kag ang tanan nga mga tawo nga didto. Sang ulihi natulupangdan nga ang anak kali sang hari nga prinsesa nahulog sa tupi. Kag dako gid ang iya kahadlok, base bala ang iya anak maaksidente o ano matabo sa iya. Nagsiling siya sa tanan nga mga tawo sa sakayan dagat, kung sino ang makaluwas sang akon anak, ihatag ko sa iyang katunga sang akon manggad, sa akong ginarian, kag mapangasawa pa niyang akon anak ka prinsesa. Sang inali mga utod, may naglagabong liwat sa tubi. Kadaw sa nahulog bala. Sa uli kitanaw nila, ang anak, ako nang may isa ka tawo nga maambong kag mapagros. Kag ginluwas niya ang anak ka prinsesa, pasaka sa sakayan dagat. Sang dito na sila sa ibabaw, siling sang hari, maambong kag mapagros nga uli tao. Ano bala ang ginapaabot mo sa imo nga hari? Siling sang maambong nga tao lang ya, mahal nga hari, hindi ko ya interesado manubli sang katunga sang imo ginarian. Hindi man ako interesado pangasawa sa imo anak nga prinsesa. Gusto ko lang mahibaluan
sino ang nagtiklod sa akon? Inigugma nga mga utod mo yung aga sa inyo tanan. Natuyo ka mo, wahi. Sige, pandula lang natuyo mga utod. Nauna pa lang ning aga. Gayuhom pa ka mo sini. 3 ka aga. Pagsik pa ning pagbangon nyo. Pero mga ikalima nga aga, nagabangon ta una tiil. Na ginapilit talaga ginaguyod. Mga utod, nga ang ginahimo sa Pilipinas sa aton tradisyon nga sa tagsa ka Disyembre, may ginatawag kita nga Aguinaldo Masses o ginatawag ni Misa de Gallo sa Espanyol. Nga ginabutang ina sa kagahon, masami alas 4, alas 4:30, may 3 ina kakatuyuan. Number 1, may practical reason ina mga utod. Tungod kay sa bilog nga adlaw, may mga trabaho kita, iban nag-opisina, iban sa merkado, iban sa panimalay, kundi na lang kita nag-obra. Kagalabanan, alas 8 ang report nato ng time in naton sa opisina. Gibutang ini sa aga, agod nga may tsimpo kamo, kag hindi ma-disrupt ang inyo trabaho. Amo na nga talupangdan ninyo mga utod, basta Aguinaldo Masses. Bisan diin ka magkadto nga simbahan, puno gid na iya. Kagti pasensya lang nagatindog da sa likod kay wala ka mo pulungkuan, medyo makapoy ang bilog nga misa. Pero maayo man na gani kay sakripisyo man ni bala. Kaga ining siyam ka aga mga utod, puti na ang bestidura sang simbahan kag ginaamba naton ang himaya sa Dios bisan pang Adbyento subong kay amoy nang natawag Novena Masses in honor of the Blessed Mother in preparation for Christmas. Gari tungod na binaryo, ti puti na. Pero kung mamisa kita karon in between sining adlaw, mabalik kita sa violet, tungod ka Adbyento pasubong nga panahon. Amo na mga utod na practical reason. Iban, di sa natuyo-tuyo jutay, pero makasimba hapon, kay wala pa man kita obra mo ni oras. Except pabi sa mga tindahan, kaya aga pagid na sila yalaw na alas 2. Ikaduha nga rason mga utod, may symbolic reason ini kun nga kagahon naton ginaselebrar ang Aguinaldo Masses. Tungod kay ang aton diri ginatanaw, amo ang pagkatawo sang aton Ginoo, nga amo ang tion sang kaluwasan, amo ini ang pagduaw niya sa kalibutan. The time of visitation is the time of salvation. Gani para mabato naton ang kaluwasan, ginduaw kita sang anak sang Dios. Nagkaris siya for the first time more than 2,000 years ago. Kaga amo na mga utod nga madamo kita sang ginatawag nga mga suga o no, mga lights, Christmas lights, may mga candle lights, tanan na lang. Nga mga utod kay symbolically sang wala pa ang Ginoo magabot sa kalibutan, ang tawo nagapangabuhi sa kadudulman sang sala. Masanag man o madulom, pero ang kabuhi sang tao yara sa kadulom. Tungod wala pang kaluwasan, gani masiling naton mga utod, maapresyar naton ang iwag, ang kapawa o kung ang kasanag. Kung yara kita sa kadulom, tanawan nyo bala, ma-appreciate ninyo ang mga Christmas lights, no? Kung sa bagay, ang preparasyon sa Christmas, hindi man na depende sa Christmas decors. Nagabulig na siya ka nagadugang sang kahulugan kag sang duag, pero hindi man na silang pinakaimportante sa preparasyon naton sa pagkatao sang Ginoo. Ang aton nga tagipusoon, ang aton kabuhi, ang aton panimalay, ang simbahan. Spiritually, ginapreparar naton ang pagkatao sang Ginoo. Pero siguro mga utod ko wala man na sang mga Christmas decors, ka flat bala o kung sa aton pa, wala gid sang extra nga duag ang aton celebration. Di diri ta maapresyar nga kung halin kita sa kadulom, matahom gali ang suga. Pero bisan pasigahon naton ini nga mga suga, kung ugtong adlaw hindi ta ni ma-appreciate kay masanag. Amo na mga utod ang symbolic meaning nga halin kita sa kadulom sang sala, may nagasanag o kung may nagaiwag nga kapawa nga amo si Kristo. Gani ginatawag siya kapawa sang kalibutan. Kita man niya nga mga tumuloo kay ginbunyagan kita sa ngalan sang Ginoo,
Kita naman ang kapawa sang kalibutan, labi na gid sa mga ginikanan, iwag kakapawa kamo sa inyo kabataan. Sa mga lulo kag sa mga lula, iwag kakapawa kamo sa inyo mga apo. Kabay pa, paagi sa aton maayo nga batasan, sa aton maayo nga panggidawi, kag sa aton maayo nga panimuot. Kaya amoy ni mga auto ng hangkat sa Dios sa aton, nga si San Juan nagaagda sa aton sa pagbago, sa pagkambyo, conversion, metanoia, tanan na lang nga mga invitation sa Dios sa aton. Ikatatlo nga rason mga autot, may penitential reason ini, may penitential dimension. Kay kon aga, hindi mahapos magbangon. Tungod nga bulan sa Disyembre karon, matulutog na jutay, manami pa niya bulo barikutot. Nami pa ya ako sako sa ulunan. Kundi lang gura ginaldo mga auto, dabol ko mabangon ko mo, aga pa. Ang iba ni dason nga buwas, sa dason nga mga inadlaw, alauna pa lang garo alas 2 may kapanoktok na disimbahan. Nga hadlok mabusan plungkuan. Kaya kapoy magtindog mga utod. Pero alas 4:30 pa man ang aton nga misa, gani may elemento ini sang pagpenitensya. Pasakripisyo sa pagbangon kag sa pagsimba. Primero plan ning adlaw lapat na tuyo, wide awake pa ta subong niya. Pero mga tunga-tunga sini kakipot ng mata sang iban. Kay aran na dirang tuyo mga utod kag kapoy. Kung nabatsagan ninyo ina o mabatsagan ninyo ina, sobra pa na yang nabatsag sang pahi. Nga may mga schedule pa niya mga utod karon masunod. Tiya mo ina ang tatlo ka mga rasones nga sa aga ginabutang ang misa kag ginatawag naton misa de Gallo, kay ang sulog nga manok sa kagahon nagapamalo sa masami alas 4, alas 4:30. Gin translate naton ina sa Filipino o sa Tagalog, ginimo naton simbang gabi. Tutungod kay simbang gabi, sa gabi taya ginamisa. Pero mga auton sila sang obispo, wala na sang simbang gabi sa gabi. Kung mamisa man kita sa gabi, pareho sang barangay 16, hindi na misa di Gallo o na ginaldo, kundi natawagin na Advent Masses. Kag violet na yang bayo, hindi niya puti. Amo ng liturgy, dapat kay balo ka mo, kay katoliko ka mo. Kinanglan ganyan may baluan ninyo, or else kung pamangkuton ka mo, tanga-tanga lang ang mga utod. Amo na subong adlaw, Domingo, ikatatlo na nga Domingo sa panahon sang Adbyento, ikatatlo nga semana, pero karon pa ni sindihan niya ang ikatatlo nga kandila, duwa na ka violet candles, subong adlaw ang rose pink, tungod sa liturgy sang simbahan, ginatawagin na Gaudete Sunday, Sunday of Joy. Tungod kay Sunday of Joy subong, na talupangdan ninyo nga ang tatlo ka mga balasahon, sa libro ni Soponias, sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Filipos, sa Ebanghelyo suno ka San Lucas, ekspresyon sang kalipay. Ang aton preparasyon sa Adbyento, hindi niya lalaw, kundi nagaaman kita nga may kalangkag, kag may kalipay, kay magapaabot kita sa Ginoo sa adlaw sang Paskwa, sang iya pagkatawo, December 24, midnight mass sa gabi. Kag isa pa, tiga paabot kita nga basi pa lang maglabay sa aton balay si Santa Claus. Ang iban basi hindi man malabayan. Kung magyan kayo man kamo nga sobra, sakpan nyo kami. Mga utod, kakilala ka mo kay Santa Claus, why? Si Santa Claus, amo si San Nicolas. Obispo sang Myra, sakop sang Turkey sa subong nga panahon. Gani, isa sa kaobispo ang iyabatasan, kontungang gabi sa panahon sang Paskwa, nagapamutos niya siya sang mga Christmas gift. Kag ginasulod niya sa sako-sako, ginauribay niya nga nagabayo sa sang obispo, kag kondiin nga mga balay nga tamagid kapigado, ginabutang niya ina sa pertahan sina nga balay nga hipos lang. Di pagkaaga, pag-abri na sang pertahan sa mga pigado nga tawo, may mga Christmas gifts na dira. Amo na dako gid ang ila kalipay. Tigini mo nato nga tradisyon sa aton panimalay, ang mga kabataan nagabuot, ang mga bata temprano pa magtulog, pero subong nga panahon
Temprano pa man silang tulog, mga alas 2 kagahon. Mga alas 2 kagahon sila magpauli. Lain niya mga kabataan sang una. Lain naman niya subong. Di ginambal ang mga nanay, sige na anak, tulog na. Nang pauway na kay malabay karon Santa Claus. Kung di ka magtulog, hindi na siya mag-agi. Di tulog na kay para mag-agi siya. Wala man nakabalong mo anak kung sino man ang Santa Claus. Pero kay balo ka mo mga nanay kag tatay, sino balang Santa Claus? Dito lang sila pagsugiran ka mo lang sugid sila. Kung sino Santa Claus, tiya mo na ginapreparar ang mga medyas, iba na siguro la pa na malabhe. Di kayang medyas siya mga utod gamay, subong preparahan sang mga bata, sako. Ano na dako yan ako. Kaya mo na mga utod, ang spirit sang Christmas, galing subong ya, commercialized na gikayong Christmas. Nga kung wala ka kwarta, halos hindi ka nakabakal sa mga Christmas decors. Titungod kay pigado pangabuhi karon, ang iba niya practical ang approach, sila nila. Kababakal man lang kita sa mga Christmas decors, nga mamahal na, kag hindi naman makaon, ibakal na lang anay bugas. O, okay, good. Bakal ka bugas, bakal ka sudan. Kaya nami man balay mo kasiliga, kung wala ka bugas, disgrasya gid. Hindi lang mga utod, no? Pero kung may pudyoton ikaw sa ibabaw sang lamesa, amo nang masadya nga Christmas. Kabalo ka mga utod, isa sang pinakamalipayon nga setting sang aton kabuhi. Inabala ang panorama o kon ang sitwasyon nga pinakasadya ara sa pagkaon sa latok kalanan. Dumdum pa kita mga bata, way nakilala kung anong latok kalanan niya. Lagtok kalanan na, subong. Pero manghambal ka na, ang nakaintindi lang na mayo, ang mga maedad na. Nga sa ibabaw sang lamisa, sa latok kalanan, dira naga-enjoy ang bilog nga panimalay, bisan hindi man mamahal, kag hindi man manamit ang pagkaon. Basta manami ang relasyon sang isa kag isa, enjoyable ang pagkaon. Pero bisan ano man na kanamit sang pagkaon, mamahal, kay wala nagabinugnohanay, kag wala gaintindihanay, gakaon nga wala gatulokay. Ang iban pagpungko, pagduko, balbal, pagbutwa tapos na. Ano? Huwag ka pa mugno, pagkatapos ibutang lang na sa lababo sa manggirahan, lakat dayon. Kaya mo ng Christmas nga ginapaabot natin mga utod, hindi siguro no? Sa ano mo na kasimple ang aton tipunan sa aton nga lamisa o lato kalanaan, basta sadya lang aton panimalay. Di ka mo medyo sadya ka mo kay may pare ka mo sa parokya. Pero sigurado gid ang amon pamilya hindi gid masadya para sa inyo. Tungod wala kami dito. Ang mga pare, ang mga madre ara sa konbento, malayo sa panimalay. Nagakaon ang bilog nga pamilya, ginapaabot si father, ginapaabot si sister nga wala. Kaya kung magpauli kami, mapanos ka mo de. Kaya wala ka mo misa, wala sing may madumala sang parokya. Di mapauli kami na iya, mga tigkiliwi, June, July, August. Nga waay ka gito, abdans balay nyo. Kaya tama man na kapigado mga auto, di bala? Mga special occasion sa simbahan, ara ang inyo mga pare. Magapauli lang na sila kung wala na sing sako, kag wala man sang selebrasyon, di pauli ka ng kisam, balon pa ka sang iloy mo. Nagpauli ka pa di padre. Kadamdam ka pa pauli. O, ti ano abi? Amo na mga auto ng sitwasyon naton. Ganay nga ini tanan sa aton tema karon nga adlaw, nagasiling ang kaisog o kun ang kabakod sa pag-aman sa atong kaugalingon, sa paghimo sang maayo, kag sa pagpugong sang kalainan para sa pagpaabot sa aton manluluwas. Gani mga utod, si San Juan Bautista isa ka tawo nga perti ka isog. Wala sang ginakadlukan bisan sino sa iya panahon. Siya yang ginakurugan sa tanan tungod sa Saint John magambal perti ka isog kag wala iya lipod-lipod, direct to the point. Kaya tanan manunudlo sang kasubuan, pinakamataas nga pare, ang mga soldado, ang mga punuan sa mga soldado, hadlok na sila kay John. Tungod kay kung maghambal siya, da pareho wala nga ginahakwat ka ginalampos ka gulpe. Tama ka sa iya kay isog ya, bala niya gadin si Herod Antipas.
nga hari sang probinsya sa Galilea, nang iya mahal nga hari. Hindi maayo sa imo nga magpuyo ka sa asawa sa imo utod. Kaya asawa ni Felipe si Herodias nga iya ginapuyo. Wala sing may makahambal sa hari, mga utod patay kada iya. Ang malambalon mang hari mo sa amo na nga mga bagay. Siguruhon mo nga ining adlaw na lang katapusan sang kabuhi mo. Pero sino ang makasabdong ka makasaway sa hari? Sino ang makahambal sa mga opisyalis nga mga matagas? Ang mga propeta sang Israel. Ang propeta sang Dios amo ang yababa nga nagambal sa iya mga tao, hari man na kung sino na iya. Hambalon na iya sang propeta, way kadlok. Gani mga autor ginbinlan kita sang Ginoo sang misyon sang pagkaprofeta. Agod sa paghambal sang mensahe sang kaluwasan kag sa pagkondenar sang kalainan sa aton susudad. Kung may ara maging kalakasan kag kalainan, tanan kita may katungdanan sa pagsabdong sina. Kag sugod sa aton kagalingon sa wayon ta ang aton libagon nga mga pangginawi. Amo na nga siling sang aton balasaw sa nagligad nga Domingo, ang tiko nga dalan tadlungon, ang lupyak tabunan, ang buklod tapaanon, bot silingon, preparahon tang atong kaugalingon nga matinlo, matadlong, matarong sa kabuhi sang Dios. Kay mangin masadyang Christmas para sa aton, tungod nagaaman kita nga may kalipay kag kakunyag para sa Christmas, para sa pagkatawo. Kabay pa mga utod nga lampason gid naton ning siyam ka adlaw. Kay kon duwa lang ya aton kaaga, hindi na ya aton novena mases. Ang natawag nga novena mases, siyam gid na iya kaaga, siyam ka adlaw sa kadungganan sa mahal nga Iloy nga amuang nagdala kag nagdala sang anak sang Dios sa kalibutan. Gani isa man siguro sa aton pangamuyoan karon nga adlaw, ang aton mga Iloy, ang aton mga nanay, iban sa ila nagpahuway na, iban buhi pa. Pero bisan patay man sila o buhi, sige gyapon pangadyan naton sila. Kay masubo ang panimalay nga wala sang Iloy. Masubo ang panimalay nga wala ang asawa. Ang bana sa masami nagapangabudlay sa guwa sang panimalay, nagapangita sang kinawala. Pero ang nanay, ang Iloy, yara siya nagatipan, nagabatiti, nagaproteher, tanan na lang sa iya mga kabataan. Kag nagaaman sa pagkaon, sa pagpauli sang iyabana, nga may tipunan sila sa ibabaw sang lamesa. Anong matabo sa panimalay ta kung wala sang Iloy? Mabudlay mga utod, na masubo. Amo gani, nga pangamuyo naton ng mga Iloy naton, kay ang mahal nga birhen, amo man ang nagaampo sa Dios para sa iya anak, kag para sa aton nga mga anak. Di kabay pa mga utod nga we hope and pray nga mag-enjoy kamo hasta gid sa katapusan. Bisan tuyo, okay lang. Ako yaw la kaso kon matulugan kamo sa isa lang ka kondisyon. Hindi gid kamo makuragok. Diba si kuragok kamo katululo palaway nyo? Kadlawan kamo sa tupad nyo daw. Nandila mga kon. Diya mo na, bisan kapoy kag tuyo, pungkol lang na ka magpawayuway. Bukawon ka lang namon karon sa communion. Kundi dungan man ta kaon, no? Dungan man ta baton sa Ginoo. Pero pamatyag ko daw hindi ka mo siguro matulugan ni. Eh masadya ni mga utod panugod pa lang ni siya. Kamatulog man kamo, tapat gi kamo ya. Base pabugtaw nyo kamo na lang isabilin. Ang iba wala na. Sige mga utod, madamo gid nga salamat sa inyo tanan in behalf sang aton Pastoral Council, Finance Committee, sang aton mga kapilyans, nga among aton mga area leaders, tanan-tanan gina-welcome namon kamo. Kabay pa nga palanggaon yung inyo parokya, kag sa siyam kadlaw balik kamo dire kay madamo ang grasya. God bless you, kag palihog magtindog mga hinigugma nga mga utod. Karon aton baguhon ang aton pagtuo sa Dios. Nagatuo ako sa Dios, Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kabugtong nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria Birhen,
ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw nabanhaw siya nga nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka naglingkod sa tuo sang Dios nga Amay, magkagagahom sang tanan. Gikan dito magkakaripas siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkakaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, at sa pagabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ang mga pulong sang Ginoo kamatuoran, kag kita nga mga Kristiyano, gintawag sa pagdala sang iya sinikapawa sa kalibutan. Agod matuman ini, aton kinahanglan ang bugay sang kaisog. Gani magpangamuyo kita sa Ginoo nga nagasiling, Ginoo, ikaw ang amon kaisog kag kabakod. Ginoo, ikaw ang amon kaisog kag kabakod. Para sa simbahan, mapabilin ini nga mga silak sang pulong sang Dios sa bugos nga kalibutan, sa iya pagpadala sang katauhan, padulong sa Dios sang kamatuoran, mangamuyo kita. Ginoo, ikaw ang amon kaisog kag kabakod. Para sa tanan nga mga kapungsuran, nga ang pulong sang Dios mangin isa ka kapawa nga magadala sa ila sang kasanag, sa ila mga mata, kag makita ang matuod nga kahulugan sang isa ka manuswagon nga sosyedad, wala na sandig, sa manggad, kagahom, kundi sa pagbalay sang isa ka komunidad nga may dako nga kabalaka para sa iya katapo, mangamuyo kita. Ginoo, ikaw ang amon kaisog kag kabakod. Para sa mga ginikanan nga sila mangin mga kasanag nga sulundan sang kaisog kag kabakod sang ila mga kabataan sa pagsunod sa kabuhi sang Ginoo, sa tunga sang isa ka sosyudad nga ang ginatudlo liwan, gintudlo sang ebanghelyo, mangamuyo kita. Ginoo, ikaw ang amon kaisog kag kabakod. Para sa mga pamatanon sa subong nga panahon nga ang ila walay untat nga pagpangita sang kamatuoran, magdala sa ila sa pagpalapit sa Espiritu Santo sa pagpangayo sang kapawa, kag kun ila ini makita kag mabaton ini nga pagpanaksi nga may kaisog kag kabakod, bisan ini nagakahulugan sa mga paghikay, sa mga pagtamay, mga muyo kita. Ginoo, ikaw ang amon kaisog kag kabakod. Para sa aton tanan nga nagatipon sa sininguna nga adlaw sang aton Misa de Gallo, ang aton liwat balikan kag kilalahon ang mga bugay nga aton nabaton gikan sa Espiritu Santo sa tion sa pagbunyag sa aton, kag magamit ini sa ila kapunan bilang mga disipulo ni Kristo sa balay simbahan, mangamuyo kita. Ginoo, ikaw ang amon kaisog kag kabakod. Kabakod. Ginoo nga amon Dios, pamati ang amon mga pangamuyo, ilabi na gid sa amon mga pamatanon karon nga adlaw nga nagasaulog sang National Youth Day. Nga kabay pa magtuon sila sang maayo nga pagbinatasan, maayo nga panginawi kag panimuot, agod mapuslanon sila sa tagsa ka panimalay kag sa bilog nga susudad. Kag imua kami nga imo maisog kag mabakod nga mga saksi sa kalibutan, agod matigayo namon ang pagbalay sang imo ginarian diri sa kalibutan, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog makalingkod ang tanan.
Mga muyo kamo mga utod agud angakon kag inyo sakripisyo maamot anon ta sang Dios Amay nga makagagahom sang tanan. O Ginoo batuna nga amon mga dulot kag bayluhi ini sang makaluluwas nga sakramento paagi sa gahom sini kas sa pagigugma sang Birhen Maria nga iloy sang simbahan ipadabdab sa amon ang pagkaukod nga matigayon upod sa iya ang pagtubos sang kalibutan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos nga tuod kag angay gid igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon magpasalamat kami sa imo o Ginoo Santos nga Amay sa pagbantala sa mga katingalahan nga imo ginhimo sa imo mga santos ilabi na gid sa sining handumanan sang mahal nga Birhen Maria sa pagpalanog liwat sang iya pagdayaw sa imo may gugmaon nga kaaluwan. Matuod gid nga dalagko ang mga buhat nga imo ginhimo sa kayuhan sang tanan nga mga pungsod sang duta kag ang imo pagkamaluluyon nakalambot sa mga kaliwatan kag sa mga kaliwatan kag sa pagtamod mo sa imo kubos nga ulipon nga si Maria imo ginhatagan ang tanan nga mga katawhan sang tuburan sang kaluwasan si Jesucristo nga imo anak kag amon Ginoo. Paagi kay Kristo ang imo pagkahalangdon ginasimba sa mga angheles nga nagahilinugyaw sing walay untat sa imo atubangan. Itugot nga ibuylog namon ang amon tingog sa ila nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos gani padala ang imo espiritu sa pagpasantos sining mga dulot
agod nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iyagin baton sing kinabubuton, iyagin kuha kag pamihak-pihak ang tinapay, samtang nagapasalamat siya, kag iyagin panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon kamo sini, kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon iyagin kuha ang kalis, nagpasalamat siya liwat, kag iyagin hatag ini nga kalis sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag maginom kamo sa sining kalis, kay ini amo ang kalis ang akon dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugdanan nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantalan nato ang misteryo sang pagtuo. O Ginoong imong kamatayon, kagamon ginapaya ang imo pagkabanhaw. Manluluwas ang kalibutan, luwason mo kami, tugtog sa imo mahimayaw, napakalit. Gani wa maya amon ginahalad sa imo ini tinapay sa kabuhi kag kalis sang kaduwasan, sa pagsaulog namon sang andumanan sang kamatayon kapagabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang kag sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Impitasya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa Benedicto, sa amon obispo nga si Vicente, kag sa tanan nga mga kaparian. Dumdumang imo mga anak nga Santa Alberto, Juren, Jose, Petra, Cristita, Hugo, Francisca, Marcelino, Jose, Fernando Sr., Alfredo, Rihanna Jane, Flaviano, Sherry May, kag sa tanan nga mangkalag nga imo gintawag sining kinabuhi, nga paagi sa pagbunyag sa ila, nahiusa sila sa kamatayon ni Kristo. Itugot nga mahiusa man sila sa pagkabanhaw ni Kristo. Dumdumaman ang mga sakop sining amon katilingban nga nagdaliwan nga may paglaom sa ila pagkabanhaw. Dumdumaman ang tanan nga nagalamatay sa imo pagkabiyan. Batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluyo man kami nga yari diri karon nagatambong, agod magdayaw ka magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria, Birhen Iloy sang Dios, upod sa mga apostoles kag sa tanan nga mga santos, ilabi na gid kay San Sebastian, kay Santa Teresita, kay San Pedro Calungsod, kay San Juan Bautista, kay sa tanan nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Hesukristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadira sa iya, ginahatag sa imo Dios Amay nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan.
tungod kay ginsugo sa nga manluluwas kasuno sa iya gintudlo, mga muyo kita sa nga may namon sa dako nga pagsalig. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit, hatagan mo kami niya, sang kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron o kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padayon sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaon. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, at agi kami sang pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agod maluwas kami gihapon sa sala. Paliguna kami sa tanan nga mga gumuntang kagagamuhan. Samtang nagahulat kami nga may kalipay sa pagkariliwat ni Jesucristo nga amon manluluwas. Kay mo ang ginarian, ang gahom kagahimaya sa mga tuwing, sang mga katuigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo, kangakon pagidait kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamda ngamon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kasuno sa imo ginsiling, hatagi siya sa pagidait kapag iusa, ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Ang pagidait sang Ginoo hiyara gihapon sa inyo. Mga utod, magatagay kita sang tanda sang pagidait. Pagidait sa inyo nga tanan.
Hiyari ang kordero sang Dios. Hiyari siya nagawala sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang mga ginadapit sa pag-aambit, sa bangkete sang Ginoo. Ginoo, dili ako takos nga magsunod ka sa akong kuluyan, apang ibit lang lamang ay sa kapulong kag magaayo ang akon kalag.